Kung ikaw maboto nga congressman, anong imong mga plano? Gusto ko makabolig sa imol. Sa ano nga paagi? Malagad ko sa ila. Sa akon, mga kasimanwa. Sir, sa ano gani nga paagi? Ang ila mga kinanglanon, biliton kong ayaw. Hindi magpainto, iboto ang kandidato nga tama ang prinsipyo. T. Tapat bala siya sa pamilya, sa banwa, kag sa responsibilidad? A. Aktibo bala siya sa pakipagbato sa ang husto kag matuod? M. May pulos bala ang iya nga plataporma? A. Antad bala ang iya nahibalan kag masarangan sa serbisyo sa publiko? Agud mahibalan ang tama, magbasa, mamati sa balita, magpulong-pulong. Kabalo na ko, ang tanan mga imol, himuon ko manggaranon. Magtuon, pantayan ang boto, mag-asenso.